Human nga paggamit sang tingog o kon voice over use ang nagapangunang rason kung nga nagakapao sa isa ka individual. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Abigail Salcedo, isa ka ear, nose, and throat doctor, kay isa ka airway, voice, and swallow specialist. Iyagin pahayag nga duwa ang klase sang voice over use. Una, amo ang voice abuse o kung pag-abusan sa tingog kang isang pagsinggit, voice clearing, kag pilit, kag mabaskog nga pag-ubo. Ikaduha, ang voice misuse o kung sala nga paggamit sang tingog kang isang paglabot sang mataas o kung manubo nga note sa pagkanta, kagamuman sa paghutik o kung whisper nga nagatugas ang tuman nga pressure sa tingog. Suno kay Salcedo, kinahanglan gid sang vocal cords ang hydration kag pahuway, agud nga ma-maintain man ang healthy nga throat sang isa ka individual. Nagpanumduman ini nga importante ba ang paglikaw sa mga alcoholic nga mga ilimnon kag pagpanagarilyo agud labi pang nga mahalungan ang vocal cords. Two types, no, on how you can overuse your voice. So number one is voice abuse. Yung voice abuse can cause direct damage to the vocal cords. And yung ito, I think very common yung yung throat clearing, no, at saka yung harsh na pag-ubo. Yung sa second one is yung misuse, which is more common sa ating mga professionals. So for example, you're a singer, no, and then you're trying to reach higher notes. Number two is when you whisper. Actually, kapag nag-whisper, you use more muscles. So, mas nagkaka-strain or nagkaka-pressure sa ating voice.